ng IBP Negros Occidental. Judge, good afternoon. Si Action John Diaz, dari sa Action Radyo Bacolod. Again, we'll try. Judge, good afternoon. Sige, balikan natin mga ka-aksyon. No? Si Judge Gorgonio Ibanez ng IBP Negros Occidental will get updates on anong ila diri mangin tikang ila mga ka-aksyon, mga aksyon nga paghimuon diri naman regarding sa sining nga issue kon bagay sa nga towing. Judge, good afternoon. Si Action John diri sa Action Radio. Dire, okay. Yes. Nag-change, naog ko sa salakyan. Ay, sorry, Judge. Anyway, thank you so much, Judge, sa time nga share mo diri sa amon sa Action Radio, no? Si Action John Diaz ni sa Action Radio Bacolod, Judge. Si John? Yes, Judge. Yes, Judge. Good afternoon. Judge, so far, kamusta nung update naton sa plano to lang nga pag-file sang case sa Bitaw regarding sining clamping and towing on the part of the IBP Negros? Ay, John, una sa tanan ng hapon sa imo, pag sa imo mga tagpalamate. Yes, Judge. Klaro daw, wala ko monitor dyan, ha? Yes, clear, Judge. Clear, no? Anong update naton, Judge? Wala man na dyan. Ng panawag sini, ng as of this time, wala man sin may kaso nga na file. Pero it is being worked on kung anong mayong himoon. Nag-ikon man yung akong cellphone. Is it okay there? Yes, yes. Mo, Mayo? Yes, it is okay on our part, Judge. Okay, good kayo. Kaya nag-iko. Ari na do. Ayo na siya. So far, wala pa siyang kaso nga na-file dyan. Kundi nga, damo ang pros ang cons pala. Ang imog na mangkot parties na to sa may towing kag clamping, no? Daw dira na makadto sa uli pero wala gadali kay ginatanaw ang sitwasyon. Labay man akon isang nagligad nga gusto ka mag-interview, wala ko ka respond mayo sa imo kay daw wala ko clearance adto kay man ang gandol sini sa Tornelina karon nagsiling daw okay naman. Muna nga sorry about that isang nagligad, ha. No problem, Judge. No problem. Pero anyway, Judge, ang imong initial nga paglantaw, what are we questioning here? The legality of the implementation or ang system gid sa pag-implementar? Anong ginalantaw naton, Judge? Daw isa na sa mga nakitaan diyan, there is this law, inang local law, pero ang pag-implement daw may kapaltahan. Muna isa na sa nakitaan. Nahambal ko man sa inang kung parte bala sa traffic. Inang wala siguro wala koordinasyon, wala magkaintindihan ay kay balo ka ang mga abogado na ginapapark na sa Juan sa San Juan sa Gatoslao Street malapit sa Hall of Justice kay so una balaan mo ginatiro ang abogado hindi bala. Daw protection ay na daw medyo measure ina nga magnubo gawa ang risk muna sa abogado pero hindi man lang abogado ga park na sa may Gatoslao pero antes na may gentleman's agreement. I gather this from President Liena sa IBP ay way ko kaupod to sa ila na inablang para protection nambal pa ganitong upod pa ganito kuno ang hipis ang police sa Bacolod nga in the meantime pwede makapark lang abogado. Galing ang sistema nga implement nila ng towing wala man din paibalo nga mang clamp kag mang tow dira kay kung nagpaibalo lang hindi naman da magpark ang mga lawyers na kay they do not want to violate the law. Ang lawyers ang una dapat maghatag example nga mag-law abiding citizen. Daling kay wala may balaan por iso muna natabo ato ambot kon diyan dapat ang kapaltahan pero sa amon pagtan-aw may kapaltahan. So that's on the part of
trying to inform and educate gitani, no? Kung inform bala, I mean, Judge. Ibalo ka sa una, ibalo ka diyan. Iniblang traffic bala. Ang ako na balance na inang kung may bago ka nga mga regulasyon kinahanglan hatagan ang ginahimo sila number 1 engineering kung anong tatlo ka engineering, education, and enforcement. Kay bago ka mag-inform, may mo ka na ito. Halimbawa, kung anong dapat inugpinta, mga signage, parang mabutangan ang mga lugar ng mga prohibido kag hindi prohibido para makahibalo ang tao. Kung ara na ng engineering information naman para makahibalo, para nga sigurado ng mga kay balota nga ang doktrina ng ignorance excuses no one. Duralex lex. The law must be may be harsh, but it is the law. Pero ang usually ang ginahimo sina pagkatapos ng engineering information campaign para ang tao makahibalo. Ambot ko nahimo ina daway ko kabalo. Siguro isa po na sang kwan nga gina-explore, no? Pero ang natabo na wala daw nagliwa sa mga understanding amo na nga may sitwasyon ta subong ginatubang ng tawag nga issue sa towing kag clamping. Kag sang ang akon pagkaibalo nga sang mawarag-wag ina kay daw gin radio gin video kay damo na kaibalo daw damo man nga naka-react may nagkaladto gani ito sa Hall of Justice dalang ilang mga resibo ambot lang di pa maklaruhan mayo. So Judge, knowing nga may ara kita karon sa ginatun-an nga mga possible legal actions regarding sa clamping and towing, and naligad nagwa of course na confirm nga may ara gentleman's agreement, meaning may ara gid yung istorya ng IBP and the LGU. Pero din subong doon nagasiling nga ano naman is the IBP trying to take this one personally against the LGU? Jan, there is nothing personal here kundi nga iniblang ibutang kung ano man ang natabo, pangitaon ng husto, kung ano nagakadapat. Yes, oo. Para nga kung may mga butang, bago ka, mahal ta niya nga atong lugar, bakulod mo. So, kung nanong sarang naton mahimo nga, kung may arada nga medyo madulom masanagan, basi pala, mo lang na-intention sa IBP, nating personal. Wala sing personal bisan kay sino. Galing kay man, ang iba ng mga tao nga grabyado, ang inang abogado nga concerned, mapail na sila sa ila na diretso dito sa gusto nila nga ang IBP among ma-take up the deal for them. Hindi man na makabalibad ang IBP kag amo gani ng di arrering tugo pero tigin na estudyohan. Why gasako? Slowly but surely. Wala sing personal kag ang kung ano man himon sa IBP para nas kayuhan kang tanan. Labi na gid sa kung anong dapat matadlong matadlongon pero nothing personal. And it's a welcome development man siguro gani just paglantaw ko nino kay at least there's someone or just an organization or a group abi was trying to study and deepening on the ordinance nga ginapatuman diri sa Bacolod City. Kumbaga basi mangin helpful pa man sa sa aton diri sa syudad. Okay, ang kun aton hunaon-naon it might even be a blessing in disguise kay kung ano inang butang nga daw wala masanagan gin-implement ang law masanagan na kag hopefully makoreksyonan kung amo man gid ang sitwasyon kay may indikasyon nga daw amo na mo pero like I said wala pa man sing siling kaso ang gin-file kon slowly but surely kag mga damo pang gulo ginatan-aw. Karon karon Judge, anong gina-advise ang IBP sa iban nga mga abogado, hukom o kung sa mga prosecutors nga supposedly dratan inaga-park sa may gatos daw kay may mga transactions sa Hall of Justice? Wala na hindi na dapat wala na dapat mag-parking
kung ina nga zona prohibido, number one, siguro dapat nila butangan na sa mga nagakaigo nga signage. Kag bisan way pa mo na signage, ang nakahibalo hindi nagda magpark, kay di man nila gusto iparkingan da. Parang kung mga abogado, di man na gusto mag-violate sang law dyan. Yes. Kaya ang abogado, ang they are officers of the court, kag ang abogado ay na sila after na sang fairness bala kag fair and just bala. Sa iba naman niya, Judge, because there are, di ba nag-amo to mo kay na nagwa ang issue, nagpagwa ka mo sa statement ang IBP, tapos may iban nga mga motorista nga nagindalaman to nilang ilang nga resibo kung ila darabi nga ticket sa NGC kay nagasiling sila nga ay base illegaling pagdakop sa amon. Anong inyo nga may mabulig ka diri? Mo pa nang gina-estudyohan diyan, abi mo ang the one who will be dribbling the ball here kay balikan ta si Judge Gorgonio Ibanez. We are talking now here no sa iban nga magin pang dakop na kung ano ang posible nga ma-extend nga help ka IBP sa iban nga mga ginpang clamp ginto sang bitaw no kung anong pwede nila mang help kay nakabal si Judge. Again, Judge, what are you talking about? Ina bala diyan kung ano nga mga action sine nang subong ginastadihan nagagather kag nagakonsolidate sang matawag tayhan nga mga ebidensya kung what it is really. Kag kung i-file nga kaso, in all likelihood it will be filed. Okay. Pero ang intention wala sing personal kundi para masanagan ang dapat masanagan kag matadlong ang dapat matadlong para na sa kayuhan sang tanan labi na gid sa aton syudad. Judge, for sa mga motorista being naklampman sila, pwede na sila kapamibulig sa inyo, Judge? Ay amo gani na nga ang IBP na magkadto na ato kami sa Victorias nga naga-seminar sa barangay bala. Nakabaton kami sing telepono nga damo nagkadto to sang sa Hall of Justice nga may dala nga mga resibo. Tip galing. Pero I think si Attorney Lina kay siyang presidente sang IBP, he was the one talking to whoever it was na nagtawag sa iya. Pero damo to nagdala sa mga resibo. Uno. Okay. Okay, so meaning IBP is willing to extend help man sila, no? Okay. Only in the best interest of justice. But also in the best interest of our city. Kay kun may ara madulom, hindi mayo para sa aton syudad. Mahal ta ni aton syudad, hindi bala. Judge, ano na lang imo nga advice sa mga bakulod nun regarding sa mga pulisa bala sa ulihi ordinansa nga ginapatuman para makit-an nila nga ay ang ginaubragali nga mga amusin mga bagay hindi niya makapalain pero makapaayo sa aton tanan? Ang akon man lang siguro ang bot silingon siya na sa tanan nga concerned hindi ta magpadaso-daso tan-awon ta kung ano ang nakakadapat sa kasubuan kag ang aksyon nga himuon nagikan sa mayong pag-istudyo hindi kay palak-palak kag kun para sa kayuhan man sang tanan kung ano may dapat ireklamo may man siguro magreklamo para kung may issue masanagan. Pero hindi kay mag-ano panawag hindi kay sila nga magreklamo para sa kundi para sa kasanag. Kung ano man na issue. Judge, thank you so much gid sa time mo diri sa amon sa Action Radio. Yes. Tayo nga panahon. I have to move out. Yes. Jan, salamat sa panahon na ginatag mo nga maka-share man ta kung anong base pa lang makahatag man sa kasanag sa iban ka palamati. Yes, Judge. Thank you so much, good Judge. Mayong hapon. Thank you man dyan. Mayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Judge Gorgonio Ibanez ang nagtiglawas mga kaaksyon sa Integrated Bar of the Philippines sa Negros Occidental Chapter.
When I say Integrated Bar of the Philippines, grupo sang mga abogado, mga justices, o kung mga judges, mga piskal o kung prosecutors. Kaya na sila in terms of legal nga mga concerns ila gini forte. Again and again, according kay Judge, wala pa kaso. Pero dira kita makadto sa ulihi. Ang isa ka terminolohiya o kung isa tinaga ng buyan niya kaina, nga doon kayo home gid ko, ha? Bacolod City, kung may patuman kita, hindi mag palak-palak. Aksyon John Diaz.